Mag-live-in partner nga ginakabighang kilan sa pagpangawat sa Metro Manila na dakpan sa National Bureau of Investigation sa Carles, Iloilo. Si Rojimar Sucaldito nakatutok. Sampaw-sampaw nga warrant of arrest ang nauyatan sa National Bureau of Investigation NCR batok sa mag-live-in partner nga Sanday Richard Perolio kag Jerry Lee Arnilio. Ang duwa ang sospek sa pagpangawat sa mga puluyan sang ila ginubrahan nga mga employer bilang timbang sa sulod sang balay sa Metro Manila. Sa banwa sang Carles, Iloilo nagpaamulya ang duwa matapos ginhimo ang madamo nga pagpangawat. Karaan ng ilang buwan na nakuha na nila ang loob ng amo nila at natsyempohan nila na walang tao sa bahay, doon na nila isasagawa yung pagnanakaw. Base sa warrant of arrest, ang duwa ang may kaso sa Malolos RTC angot sa qualified theft nga naglabot sa 234,000 nya kwarta nga ila nataban sa ila ginobrahan. Isa pa gid kaso sa Valenzuela RTC nga naglabot sa masobra tunga sa milyon ka pesos kag mga nanari-sari nga alahas nga naglabot ang presyo sa masobra 1 ka milyon ka pesos. Dugang pa sang NBI nga convicted si Richard sa paggamit sa illegal nga droga, rason nga hindi malayo nga maobra nila ang nasambit nga modus. Ibabalik namin sila sa Maynila at pansamantala doon namin sila ikukulong sa NBI headquarters sa Taft, Manila. Sa tuman niya kabalaka sa natabo nga pagdakop sa mga armado nga kalalakinan sa ilang nga bata, nagdangop sa GMA News ang mag-asawa nga Jesus kag Regina Arnilio. Ipamangkot ko sa iya kung anong gid ang ila sala. Kung matuod na ang nabatian namon nga kuan sang iya amo. Gusto ko gid sa sir makita, sir mamangkotanon ako sir kung ano gid pala ang kamatuoran. Kasala nila. Oo, gusto ko gid sa maistoryatan. Alas 4 kahapon sang hapon sa nadakpan sa barangay Barusbos, Carles, Iloilo ang duha ka mga sospek. Balita gikan sa NBI. Ang ating mo doon, nag-alalain sila. Sinabalitaan nila. Namangawa sa iyo, wala sila nagawa. Wala sila yung magawa. Gusto man silang tumulong. Nangyari sa buhay mo yan. Rojimar Sucaldito, One Western Visayas.